Serbisyo Publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon! Ng mga top stories, interviews, kontrobersyal kag big-time events. Fast-paced delivery of news, hard-hitting commentaries, babatian ng isa, Aksyon Hotline! Aksyon Hotline! Aksyon Hotline! Examining major news stories and issues being debated in a marketplace of ideas, public affairs, and current events. Coverage and commentary. Aksyon Hotline! Kapisanan ng mga broadcasters sa Pilipinas. Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program. Aksyon Hotline! Aksyon Hotline! Aksyon Hotline! Saliwat may nga naman sa aton nga mag-aksyon, welcome na diri sa inyong palatuntunan Aksyon Hotline. Karon nga daw Sabado na kita. Yari na kita sa Abril 10 tuig 2021 nga pagpangalagad. Aksyon Hotline! Ikaduha kita nga Sabado sa ika-4 na nga bulan karon nga tuig. Welcome na sa aton nga magka-aksyon nga naga-monitor karon nga aga via Facebook Live kag sa YouTube. Inapaagi sa aton nga online nga mga listeners, mga viewers naton nga naga-suporta gid all the time. No, kag subong man ang aton man greetings, ang aton pagpanamyaw sa tanan nga matag palamatita nga nagaupod na via on air sa kutong malabutan sa aton broadcast diri sa Negros Occidental, dira sa Isla Sampanay, sa Iloilo, kag subong man Guimaras area. Amo man sa Negros Oriental, diri sa aton sa Negros Occidental kag Bacolod City. Aksyon Hotline! Aksyon are tayhupon checking in until 9:15 in the morning. Aksyon Hotline! Ano madalag ko nga balita nga aton tutukan na karon nga agad diri sa aton sining nga pagpangalagad. Now ini ang isa sa mga balantayan ta subong amo ini ko nano ang pag-akto nga himuon sang National IATF number 1 sa request sang Province of Negros Occidental, no? Ining extension sa moratorium or inbound travel pasulod diri sa Negros Occidental na isa pagid ari ay kundi gindesisyonan sang mga local chief executive nga nagupod sa kay Governor Bong Lacson nga nagmeeting nga luyag nila i-adjust, and in fact on Monday dira na mag-aumpisa ang pagpatigayon sang curfew sa bilog ng Negros Occidental nga mag-aumpisa alas 8 sang gabi. Aksyon Hotline! Hindi malang ni Negros Occidental ang apektado since nga ang pila ka managasulod diri sa Bacolod City. Kung magkadto kadiri man kitang sentro sa Bacolod City mo, sang komersyo bala, sang commerce, sang komersyal, ari ding tanan nga mga negosyo sa Bacolod City. Now pamangkot sini kon ang Bacolod City ya wala sang himuon nga mga adjustment sa curfew as part sa matikang nga ila sini ipatuman sang city to avoid sang dugang nga spike sa problema o kon cases ng COVID. Now, ting question diri, hindi yan maapektuhan man, pati diri sa Bacolod, ang operation sa mga negosyante. Aksyon Hotline! Balon tayo na, karon dugay diri sa aton sining nga pagpangalagad. Now, ang masubo nga balita mo ni, iniya sa update sa crime story, i-check ko lang karon kay Action Alvin Grabaman, kay ang mga biktima no atublangin pamatay sa massacre nga iniya do wala gid karason-rason, isa ka krimen nga ginhimo ginkomiter sang isa ka persona nga nag-ako nga siya man lang nag-isahan nun nga naghimo sang krimen
Pero ang worry ko mo ni, siling ko ba sigulpiada naman magbago ang dalagan sang tingkoy niya bla. Action Hotline. Kagdalahigo niya naman ang maginhingadlan niya sadto. Now i-check naton kay ang pag-insendi ko ang apat no nga mga victim ang mga ginapamatay. Igalubong na ang schedule daw today. I-check na karon kay Action Alvin Graba. Action Hotline. Kag pinapagid ka mga developing stories man diri sa Metro Bacolod aton tutukan ang mga desisyon kag ginhimo man nga meeting kay ang alkalde upod sa EOC upod sa local IATF nagmeeting man sa mga negosyante. I don't know kung ano ang nangin resulta sini. Action Hotline. Kon cases ang COVID-19 double digit gihapon ang Bacolod City. Pero as expected, tiway ginagnubo nga sadto anay tagpila ka simana nga 1, 2 napulo amo ng double digit nga pinakataas may ara pa gani pagka zero no pero ti subong di ta malikawan naga double digit kag mataas kagabi 32. Action Hotline. Pagkaundan sini mga detalye sa paday ng pagpangalagad sa ino pala tuntunan aksyon na hotline. Online sa hotline. Online sa hotline. Rami-rami hunta para makadamo kita karon nga aga. Naunahon ta nay si Sir Frank Carbon, no, ang Chief Executive Officer sa Metro Bacolod Chamber of Commerce and Industry because of this proposal moratorium extension sang inbound travel to Negros kag ang isagid ti ang implementation na sang curfew nga mag-umpisa by Monday sa province. Amot na Bacolod City kung naka-attend siya sa meeting ni Mayor Bing ni EOC kag ni Vice Mayor LC the other day kung anong mga naistoryahan nila. Sir Frank, how are you? Good morning. Art, mayong aga. Yan, good, thank you. I hope you're very well. Keep safe, ha? Thank you also. No, I'm doing good, Sir Frank. Now, i-check ko lang, number one, ti ari am sa province, hindi taman ni mabasol ang province kung maghimo man sila sang isa ka desisyon ang tinutuyo diri actually sa aton mga opisyalis sa probinsya is to prevent, no, to avoid sang dugang pagid nga mga increases sa cases sang COVID-19. Sir, tibay Monday ho, unahon ko, curfew, dumapatuman na gid, nanong implication, ano sini ang reaksyon ninyo? Una-una, Art, kami conforme gid nga amo ng action or reaction immediately sang aton provincial government, no, kay Governor Bong. Kinanglanon gid, basig kita mag-iyo, kay daw on the right, hindi naman saka sang aton niya mga cases di sa Negros Occidental. Dugangan, pagit siyang Manila, ito nga waay man daong ta, sa 12 mil ng Tugyapon, no? So, I think, conforme kami nga immediately, no? Oo. Papunta na ni Anay, get immediately, no? Kay, hindi kakasarang na magbalik si Sipyo. Oo. So, kami, conforme nga immediately, butang ka na GCQ, curfew, para at least, in a way, ang night business ka na, sa tubong ang timpog, damay na gid man na, iway na gid man na. No, Okay. tutay lang na. Kung ikaw, kabalo ka man, hindi ka na ganit gagawa sa balay mo, kaya pinapusasan ka na kung gabi. Correct. So, why, okay, ginang immediately, ang night business, sirado, ang mga merkado, sirado, kung Domingo, Tinuan, Pumigeda, oo. Kami happy gid kami nga very, very fast ang reaction ng atong governor, kag ang atong mga mayors, mga lain-lain, munisipyo, kag syudad. So, Okay. kami sa mo. Yes. So aside from yes sir, from curfew, ginmuno mo man favor man kamo kon ihimuon kita diri nga GCQ katulad sa maginhimo like Luzon and Manila area. Art, actually, ang giyo natin sa buong GCQ man eh. Tudo tayo di man lang diferensya sa modified GCQ. No? We have to, GCQ na kita, in fact, kami at sa business sector, at the workplace level, sa atong amon ng mga opisina, kag mga tindahan, restaurant, may ara man kami ginbutang gani nga,
nga tawag namon manage the virus at our own level, at our stone level. Kami naman lang di-secure sa amon lawas. Kaya minimize na kami siyang empleyado namon sa sulod siyang amon mga opisina. Tunga na lang na pa-report. Tunga, Okay. NWF, tunga PTS para minimize interaction. Kag we're doing now our own nga contact tracing nga kung ang amon mga empleyado bag do tayo lang upo masakit sing namon hindi ka na magsulod di ba kalanganay panilang lawas mo. Okay. Then immediately ang amon na empleyado mangkot na muna sin o ganing regularly gina-upload mo pa uli kung mag-shopping kay may mga grupo na sila no ang laki may atin tagpo po ng dino magalaga sila mga bayan mo man Okay. Kaya immediately inatawagan namon ang mga opisina nga ang amon di ko hindi hilana to ti amon ni perming upodya puli o lagaw ang ipiyada mo na ti kanilagi man na. So we do our own contact tracing also parang hindi na bala maglapta. So we're Yes. doing managing the virus at our own workplace level. Sing namon hindi pwede kaya nga dikta subong sang aton nga negosyong virus. So now we make ours and aton business ours. Sila lang katao patudlon pa sila siya didikta. Sing namon hindi we have to manage the virus. Kita madikta kag amat-amat tulaon pa siya. Aha. Galing kay ti do ka wrong ining signal for the first quarter the second quarter of this 2021 ngati masugod naman kita sa ginatawag na ton mas istrikto nga community quarantine no. Ang aton lang di worry ngati kabalo ka naman ang setback sa negosyo bala kalawig sa tiempo antes makarecover ang ekonomiya ang business iguon na niya sa pilag ka mga measures nga ginahimo sang government nga why man kita choice o why man choice ang aton mga officials kundi amo nang himuon galing kay siling ko ang worry ko di sir ang malawig nga naman nga epekto bla. Why ka may mo art? Kay ilang tawang Manila. Gani? No? Kay why nila immediately mapinsaran na immediately i-lockdown close ang tanan para pang contact tracing bulon kuan sini. Kasi kung hindi magungkat secure lang na recommend ko na dar naman ko ng week of extension. Okay. People can man secure ya. Kabalo ko man daw practically no movement na yan mo. Why? Mao na lang yung secure kay magadiyo di sa tapon adlaw sige kita makanegosyo and everything. So we have to do this quickly para hindi kita magdiyo pakadto isecure. Okay na lang di secure. Oo na tani why ta may more. Yes. Okay, mismo ang gobyerno pag isecure matagyan na may kwarta lokal kag nasyonal nga ipudbot sa bilog na kuan na nasyon Manila lang along pinitinsya na to sila. Why kami mo pang i-lockdown mo kinanan with food subsidy. I think na yung nanging diyo sa atong governor na immediately tira kag control especially kag smores kag stricto tanto pag itong mga areas na like ang more siya kabalo ka nag-lockdown ng ila na City Hall sira sila na Okay ti no less than the mayor nila to positive. Kag mismo ang City Hall nila na lockdown, fumigate, contact tracing, sa kwata na ikaran. Very touching ang giyo ni Jerry. I think that's the way out to do it. Immediately, action. Hindi na pagpalaptahon. Hindi ka balukay, kadasig ko na maglapta. Gani. Pag nagsunod sa balay mo, daw flu, Oo. na hindi manaog, hindi ko mo maubos. Doon dumamo ng flu na yun, kung may ma-flu sa balay mo, hindi siya manaog mo, hindi ka mo maubos. Ini ko na daw mo man pag may nagsulod isa daw buso niya gid positive ang mo nga magpamilya. Diri ko bala Sir Frank, sorry to butt in, no? Diri ko bala na paminsaran na realisar ang mga ginamuno mo sa akon in the previous interviews nga siling mo this is supposed the time nga ang National IATF itugyan sa local government units sa local ang pag-decide kung anong himuon nila sa mga regulation na ginapatuman kag community quarantine status because anytime pwede kaya dayon maka-adjust o pwede kita makahimo tikang subong nakita ko lang ang imo statement party ni realistic kag daw may basihan pa compare sa mga nagapulungko sa National IATF to kapin pagid sa taga Department of Health nga daw ay kaya mabatian kung anong recommendation nila.
tama ka, Art. Kaya kitang gabatyag di, kitang makita, we're on the ground. In fact, hindi lang subong ginabuhat namon, hindi lang ng local IATF or ang local government na pag-iota. Napapanaog na muna, convincer na muna, napapanaog na namon sa workplace na gid. No, we have to take the responsibility at the workplace. Tapos, government offices, kaya mo nang damo ang way unpak, no? Tapos, tatlo barangay level, kag household. Amo na dapat kung pag-manage. Hindi one solution fits all blayaw. Like pagdikta sa national, amo na dayon. Hindi. So, it's just, hindi mag-work out. So, sling namon, nami nga subong ato niya local, sila yung gagiyo dasig. Oo, kag kung hindi sila conforme sa action sa national, kung then sila appeal, kag kami itabi from household to barangay to government offices, national kag local, kag ang amon nga mga private sector, private establishment, we do our own na lang one. Containment measures. Una-una, gina-minimize ginamo ng interaction sa among empleyado, meaning, tunga-tunga na lang. Okay. Oo, kaya para na minimize inside the office, minimize pa rin siyang interaction outside the office para hindi mag-inutok lang ng mga merkado, hindi mag-utok ang terminal. We have to do that. Manage it at your level. You have to take full responsibility. Hindi mo na palatan sa gobyerno. Okay. Ay, Gani, ito yung white out choice yun no? Ang lain to, kayo doon, ang actually, Art, no, it's not na white out. We have the choice. We have the choice to contain it at our level. Kaya ka, mapabaya kaya? Pabaya mo lang na empleyado mo yung ganyan da. Ala, hindi na sila kinaon, upod sila iladar. Ang ilakis up kaya pagkaon, hindi sinalo pa sila. No. We have it. We can contain. Kamo ng empleyado, subong, gakaon sa ilalamisa. Why na sa amon na daw pantry ng may dakibin? Wala. Gakaon sa lamisa mo, di mo pinggan, kutsara, baso, everything. Kag ikaw, Alas 8:20 na Action Radio, Philippine Standard Time. Action Hotline. Ang isa diri sa mga ginapropose sa amuning abot kung saan niya aktuhan no, sa National IETF. Number 1, nga may aras ang extension sa inbound travel going to Negros or the whole Region 6. Number 2, by Monday, ma-start na ang implementation sa curfew sa bilog nga Negros Occidental. No, Bacolod ay nuno kung anong matabo sini. Sir Frank, sorry, ginauto ng line ta. sige, Yes, you were saying kay na? ingat rin ko, actually, we don't have a choice. No, we have a choice. Ang choice pa doon, either pabayaan ka ni, o mapabayaan ka, or we have to take full responsibility at our household level, barangay level. Piliton bagay niya ang barangay kapitan niya ng mga baka-baka. Kasi lang pamilya amay diya sa barangay mo. Kung nila tanod, taga mo man ang mga government offices na magbong ginaigo, kami sa pasak, no? Kasi lang damo. Correct. Yes. Subong private kami, gina-convincer na ginamon nga, hoy, skeletal force na lang mo, 50-50, kung pwede zero na lang anay, no? Kung pwede na lang mga opisina, kabalay lang. Oo, kung hindi, tunga-tunga lang, para lang interaction arts ang nakasulbat. Correct. Layo ka na si dami na tao, no? Eh, ba't ito daw, kung pag-ubo mo, pag-ubo, sige sa katao ka, lara ka na, kaguay ka, face mask, goodbye, kagig ko, no? Gani. Anyway, tisundon din ulat-ulaton, mga... Art, lagyo kita sa damo mga tao, kay sumong ganit, aning iti puntos na kano sa counseling ko, hindi na tanay kay Nature's Blast. So, malaway nga kita mismo, sige nga, avoid, minimize interaction, tapos kita, tutog at ipon-pipon, tapos sila kalugar. Hindi pwede, kita sa ngaton ng mga membro na, Frank, sige ka mo, minimize, tapos ka, madalang ipon-pipon. Gani man. Wala. Hindi pwede yung tipon-tipon sa mga na yan. Gani. Grabe ni blang si COVID-19 kagamay kaklase animal nga virus prong halit niya purti, ano? 30. Hindi gani makita nga sila mo. Sir Frank, kung makita talang ni siya, inang matudos mo blang, inang muyatan mo, inusnos mo tudos sa pader. Matyagan ko mga tao, mabinuligay ni Castigo sa iya. Mong galing hindi gani natin makita, pero kung makatapik sa tao, iya, tanaw blang halit, yaw.
Pakapapiksin ko, hindi siya maghulit. Hindi kundi ka ma-limito. Gani, namian siguro ka pinapagising niya. Doon mga humot niya ang taga-Bacolod daw. Sige. So anyway, just keep us posted kung ano man ang latest, no? So because of these regulations, mga pagbago, siguro sa mga operator na sang mga fast craft, may mga adjustment pang kamusiniing nga matabo sa mga biyahe nyo da? Ang transportation, especially, ang advantage ng transportation, Subong, is number one, why gagiyo ka? Pag Okay. nagkaka ka sa jeep, sa bus, paano why ka nagagiyo, meaning why ka nag-interact. Importante lang na ga-face mask, why ka nagkaon, hindi pwede magwakal, kan may face shield. Amo nang importante nga wala ka blaga interact, why ka socialize, paumungpan mo, kung may istorya ka, makapupudso, ma-break ka, nakaon ka. Subong, kaya ka sa jeepney, sakay ka sa bus, saka ka sa sa barko, pag kung kumuha ka nag-iyo-giyo na, face mask sila, hindi ka pwede magwakal, hindi ka pwede magkaon. So, amo ng advantage. That's one, that's why ang dutay, very minimal. Tapos, the most kamudaya is pinakalawig na gito ka oras. Ang lain niya nga, mag-birthday party, gaday mo, bilong nga kagahod, why pa face mask. Walang turkey, no? Oo. Yes. On that note, Sir Frank, salamat gid sa time ginatag mo karon nga aga. Huwag mo na balaan ang natabo sa among meeting sa kay Mayor Bing. Yes, anong naka-attend ka sa meeting nyo? Ano ang maging discussion nga daw ka-importante? Ano na lang itong pangayo nila sa amon na kung pwede, i-total ban na lang ng liquor. Tingnan mo, wagit problema niyo, pwede din kay practically ang liquor, why not? Why gani 5% sa amon na binta? Sila naman lang inom servisya, kaya wala na. Pag alas 7, alas 8, why naman taong amon mga restaurant, no? Oo. Why ka kato ang liquor that liquor ban will help curb ang transmission sa at the barangay level. Kaya sa barangay level, ang report ng aton ng mga official, mismo ang Taglagas City man, right, ako nung Taglagas sila, kasi ginino, bas sa Silidala, no? Okay. Oo. So, kasi nga, more or less, maka-expect kitang basi magapagwa sa mayor sang mando na naman nga i-suspend o kung ipatuman na naman ang liquor ban. Mas amo na ang nagato na mo nga sige kaya nagmangkot siya nag-agree man kami ang office ka to hotel and restaurant kasi lagi daw effect kasi nga mo mayor why na nang alcohol sa in fact night business namon durara ng klabang inumuhay naman ang importante nga makontrol sa at the barangay level kaya ara ili kunuda sila man gatang ka nga arang inanay sa mga tianggi sa Tilidalan sa mga at ako nung kagahon nag-iinimot so pag ininom si tatay, si manong, sa balay. Inday nga daw, balat na niya. Silang inday nga balat na, dalaw niya sa opisina o sa iya nga mga restaurant nga nag-serve siya. Sakit mo na. Correct. So anyway, hulaton niya. And ikaw, Sir Frank, halong gid permi. Thank you gid for the time ignatag diri sa Action Radio Bacolod. RT, ikaw man, keep safe gid, ha? In gid, minimize gid interaction, ha? Yung ID ko na ito may ibo. Gani man. Salamat. Good day. Action Hotline. Sir Frank Carbon, ang Chief Executive Officer ng Metro Bacolod Chamber of Commerce and Industry, since nga ang meeting nila with the mayor, diri sa Bacolod, upo diya sa Bacolod Emergency Operations Center, upo sa local IATF, nagkonforme ang mga negosyante suno kay Frank Carbon nga ipatuman anay ang liquor ban anay ibalik naman. So meaning timang matabo sini hulaton ta kon magpagwa na sang executive order ang alkalde nga nagamando nga tiway naman liwat anay nominom da no pero subong ginatugutan partially nga ginleft ang liquor ban mo kunara ka sa makalan-an kag daw hindi gid ba lang nga inang nagkadto kada iyang purpose sa kalan-an para mainom gid lang patay-patay hasta alas 9 ng gabi. Ang ginalaw sa imo ngayon during the time nga mag-order ka sa mga restaurant
sa mga kalanan, nga samtang ginaluto pa dang imo order, shot ka pila ka bottle, no? 2 bottles, kung ano, tiyan mo na, tigaling iban to, no? May ara gidi tao nga mahilig gidi sa inom mo. Action Hotline. Tiyan, nagkonforme sila sa ginapangayo sa city. Galing way pa man subong official record or official order nga ginpagwa ang talatapan ni Mayor Bing Lunardia. Kung nagkonforme ang mga negosyante, in short, ang ekspektaron ta sa masunod nga may nadlaw, amo ni ang executive order gamay mo ipapanaog ni Mayor Evilio Bing Lunardia sang Bacolod City. Action Hotline 2006 Golden Dome Award for Best Public Affairs Program for Radio. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na to ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa iyo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay yung mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara, sa Vida Vaccination! Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangan mo bago magpabakuna?
Habang hinihintay natin ang pagdating ng mga bakuna, kumuha lamang ng impormasyon sa mga mapagkakatiwalaang sources. Magtanong lamang sa mga licensed medical professionals ukol sa wastong pagbabakuna para sa COVID-19. Matuto rin tayong mag-verify ng ating mga nababasa o naririnig. Tanging tamang impormasyon lamang ang makakapaggabay sa atin sa ating desisyon na magpabakuna. Ang inyong health history ay mahalaga din sa pagtukoy kung dapat ka bang bakunahan o hindi, kung anong bakuna o angkop sa iyo. Kaya naman, importanteng seryosohin natin ang health screening na ito. Magpakita sa araw ng inyong screening at ideklara ang inyong complete health history, gaya ng allergies o mga risk factors o mga sakit noon. Masusuri ka lamang ng tama ng isang health professional kung ibibigay mo ang mga hinihiling na impormasyon. Kung hindi ka naman sumailalim sa screening, hindi ka maaaring i-book o i-schedule para sa pagpapabakuna. Tara sa Vida Vaccination! Ano ang kailangang gawin sa araw ng pagbabakuna? Pumunta kayo sa vaccination site kung saan ka nakalista. Huwag kalimutan magsuot ng face mask at face shield. Bago ka turukan ng bakuna, kailangan mong pumirma ng isang informed consent. Sa pagpirma ng dokumentong ito, ay pinapatunayan mo na voluntaryo kang magpapabakuna at alam mo ang mga benepisyo at posibleng side effects nito. Huwag din kalimutan ang mga minimum public health standards habang nasa vaccination site. Katulad lamang nagpag-maintain ng 1 metrong layo sa iba at pagsasanitize ng inyong kamay habang naghihintay. Pagkatapos mong mabakunahan, ay makakatanggap ka ng isang vaccination card at malilista dito kung kailan ka nabakunahan at kung kailan ang iyong susunod na appointment. Mananatili ka muna sa vaccination site ng 1 oras upang obserbahan ka sa mga di pangkaraniwang na sintomas o adverse events. At dahil importante sa amin ang inyong kaligtasan, ay patuloy kang babantayan sa susunod na 1 taon or 12 months. Tara sa Vida Vaccination! Ano ang dapat gawin pagkatapos magpabakuna? Maaari kang makaranas ng side effects tulad ng sa trangkaso, pero mawawala naman ito dapat pagkatapos ng ilang araw. Huwag mag-alala, senyales to na bumubuo ng proteksyon laban sa sakit ang katawan mo. Karamihan nakakaranas ng lagnat o sakit at normal ito. Kontakin ang iyong healthcare provider kung ang pamumula o pagiging sensitibo ng lugar kung saan ka tinurukan ay lumala pagkatapos ng 24 na oras. At kung nag-aalala ka pa sa iyong mga sintomas o kung hindi sila nawawala pagkatapos ng ilang araw. Importanteng may ulat mo ang mga ito sa health authorities para maaral ng mga eksperto kung konektado nga ba ang mga sintomas mo sa bakuna o hindi. Ayaw naming mag-alala ang publiko ng hindi kinakailangan. Sa mga bakuna na meron tayo ngayon, ay kinakailangan ang 2 turok ng bakuna upang mabigyan ka ng inaasam na proteksyon. Kailangang magpaturok ka pa rin ng pangalawang bakuna kahit nagkaroon ka ng side effects. Maliban na lamang kung pinayuhan ka ng iyong healthcare provider na ipagpaliban ito. Tara sa Vida Vaccination! Paano ko patuloy na maproprotektahan ang sarili ko at ang aking pamilya? Gaya ng ibang pagbabakuna, nangailangan pa rin ng oras para sa iyong katawan na bumuo ng proteksyon sa COVID-19. Pero tandaan, ang pagbabakuna ay isa lamang sa maraming mga solusyon laban sa pandemya. Kailangan pa rin natin magpatuloy sa pagsuot ng mga face mask, pagsunod sa 1 meter physical distancing, pag-iwas sa mga kumpulan, at madalas na paghugas ng kamay upang maprotektahan ang inyong sarili at ang inyong pamilya. Tara sa Vida Vaccination! Paano natin masisiguro na ang ibabakuna sa atin ay tunay at mabisa? Ang mga bakuna ay biological products at sensitibo ang mga ito. Maari lang itong magbigay ng proteksyon sa atin kung sila ay authentic o galing sa totoong manufacturer at kung sila ay naitra-transport o nahahatid mula factory hanggang vaccination site sa tamang temperatura. Hindi pwedeng masyadong mainit o masyadong malamig. Kung hindi,
Pwedeng masira ang bakuna at hindi na ito magiging epektibo. Bagkus, pwede pa itong makasama sa ating kalusugan. Kaya naman, siguraduhin natin na ang bakunang iyong matatanggap ay nagmula sa lehitimong manufacturers at naihatid sa tamang temperatura. Tara sa Vida Vaccination. Agapasang banwa, mabugnaw nga hangin agadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian na amon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita ang gala, inspirasyon, aksyon radyo. Bakolog man sa gihapon, patayon aksyon radyo. Bakolog saludo sa imo, patayon aksyon radyo. Salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginagampingan. Patayon aksyon radyo. Bakolog nun kag Negrosanon, inyong nga pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala, inspirasyon, aksyon radyo. Bakolon man sa gihapon, padayon aksyon radyo. Bakolon saludo sa imo, padayon aksyon radyo. Salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sagsay ano nga kalintangan. Responsable nga pagbalita, padayon nga ipalaknan. Magasig pero sigurado, aksyon na may dala kag palanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe. Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radyo. Aksyon Radyo. Aksyon
Hotline. Mayong aga lang, may lang pagmonitor sa kay paring Sindoy Ransi. Araman sinunoy manggubat kapag agda siya mga pi. Salamat Ginoy. Oy, good morning manggali. Mayang man nga pag-monitor kay Eva Gradas Baterna. Nag-monitor sila. Salamat gid. Araman si Tol Joey Perpas. Sining tamyaw lang kami dia sa area sang Taytay. Sa Rizal ni siya, no? God bless. Stay healthy. Musta lang kuno kay nanay kag tatay daw. O tamyaw sa kay fatherhood kag kay motherhood, no? Ginatamyaw man si Lolo Emilio Perfas kag Lolo Naro Pagunaling. Good morning. Salamat gida sa mga naga-monitor dira karon nga aga. No, thank you kay Madam Karen Tahan Langit. Good morning. Happy wedding anniversary gali, no, kag mayugid nga pag-monitor man kay Tito Willie Wong dira sa mga himata niya, paryente sa kanduni, no, sa kay Tito Willie Wong, kuan sa inyo ha. Congratulations and happy wedding anniversary. Dami, no? Nami balagi ng lawig na nga pag-upod sa mag-asawa. Kay Elizabeth Malagag Mala sa Barangay 31, especially sa Purok Santa Ana. Gamonitor man siya, good morning. Michael Singulamayin from Alhis, Shabina Aquino. Ara siya sa Al Qasim, Saudi Arabia. Jocelyn Libon Dispoho, thank you for listening. Alma Prietos Francisco, Yodetorta de la Piña Barbecue. Carol Montoya, Angela Liarte Gayundato, TC Mijares, sang Gardenville, Subdivision Tangob. Si Isi Mapaani. Mapaani, ha? Ang tao, sino ang may dalang sa virus? Siling niya, immediately take action before it's too late. Iwasan ang mga pagkumpol-kumpol, pag-tilipon-tipon na mo nang namin niya. Rofi Libran, good morning man. Yes, I agree also para maging safe ang tanan. Norma Ornilio, watching monitor from Alberta, Canada. Salamat gidra regards sa mga Pinoy, mga Ilonggo nga ara dira sa Canada. Classmate ko sing una, no, si Gamay Ilisan, ara man dira sila mo sa Canada. Naupod sila ni Hana. Regards dira kabataan na tunod dito sa Canada. Si Dad's Kurt Gel sa Barangay Sumag, Babes Navarro Hortalis Baliguas, Mary Ann Anyo Ramoran. Salamat gid, follow the protocol para di magdamong cases ng COVID. Halin kay Easy Mapa Ani. Erwin D.B. Gonzales. Grabing picture yaw si Rowan Atkinson. Si Mr. Bean, no? Nami isang profile pic si Mr. Bean. Si Miles Martir. Romela Ilustri Arevalo. Henry W. Good morning. Athia Kim Iriman. Manjo Arnijo. DC Colastre, Araman si Inday Ragihe, Pinky Acabo, Lito Dayap, Norma Tori Blanca, Guillermo Clarito, present, good morning, sinya kay Boy Miguel Brillano kag Fred Madrid sa Mabini Coral, Barangay 30, good morning man, Jeremy Cabayaw Andres, salamat kina Henry W. Berlin Villalobos Hortillosa, Junior Mainit John Arthur Gion or Gingon is salamat kid. Paring Chopoy magmano sa Macau, China kag Tita El Malusok Pulidario gamonitor diri ni siya sa aton sa Bacolod. Araman retired Major Paterno Toralba, Vilma Panerio Bulacdo or Buladaco, Vivian Pondales Gumban, Arenjo Delton, Mary Jane Decina Carcener, araman si Nuwami Jimenez. Baw, parti ka na mo damo. Pang iban, karon na lang ha. Hindi ko mahingagaw ng iban. Aryo, isa ini kamasubo, no? Para sa pamilya, kapinpagid ato sa bana. Nga, I don't know kung makahingagaw siya pauli diri to attend the interment o lubong, sining mga
ginpamatay o bangod sa massacre nga nagluntad dira sa may Gardenville, Tangob, makuha kita pila ka mga update. With action Alvin Graba kay pag-intindi ko today ning interment or subong ang lubong. Number 2, nga gusto ko ibalon kay Action Alvin, bala may latest from the Chief of Police dira sa Station 8. Sin ko basi nagkambyo naman ang paminsaron kag may pagbawi naman ni si Christian Bla, tulilot, Christian, no? Nga galain-lain ang iya sinipe, kuan mo mga statement kang ginabuyan bla ni Christian Tulot. Now, aring pinaka-latest, iti lubong na, subo-subo man kapin pagid sa tong minor o minor de edad, nga dalahig pa sa krimen, bakon may espading kag martilyong gingamit ni Sus Mariusep. Patrol reports. Sa update, sininga balita, let's have Action Alvin. Graba, Action Alvin. Aksyon Art, alas 2 ang takda karon sa hapon na tala na ining lubong para sa 4 ka mga nagkala biktima sa massacre no dito sa area sang Gardenville, Barangay Tangob, diri sa siyudad sa Bacolod nga sanday Jocelyn Nombre, John Michael Espinosa, Gemma Espinosa, kag ining 5 ka tuig nga si Precious Action Art. And sad to say nga why gid kagina any member no sang family dito sa Holy Angels Memorial Chapel para kung tani magkikangot man kita sa election na art no. And isa diri action na art nga nag-contact man sa aton wala nang madugay si Mr. Jonel o kung si Jonel Nombre amo ni action art ang bana ni Jocelyn. Din suru sa iya action na art nga ginakasubo niya nga hindi siya makapauli. Gusto niya kung tani magpauli para magtambong sa lubong abi sang iya sininga asawa kag himata. Pang ginakasubo niya abi kay hindi siya makapauli bangod. Number 1 diri action art padayon pa ang pag-unload sa ila sininga mga kargamento dito sa siyudad sang Legazpi sa probinsya sang Albay. And kagina action art kay nagpadulog kita sa police station number 8 para makakuha sa pinaka-latest update. Isa diri action art ang ginamuno ni Police Lieutenant Pastrana. Ginahulat man nila ang pag-abot karon nga adlaw ni Mr. Jonel Nombre. Just so happen nga pagtap man atong kay Jonel Nombre action art nga hindi siya makatambong subong adlaw, pero ginpalabot naton sa iya nga isa siya sa ginahulat karon sa mga kapulisan sa idalom sang police station number 8. Number 1 diri action art maybe as to sa filing na sang case kag dugang pa nga mga impormasyon. Ari action na art ang pahayag ni Jonel Nombre. Kung matapos na magbabalik kami na yun. So, sa sumong nirogit man. Sa karon sir, ano na lang imatabok karon sir, total ara ka dagat kalalubong ni bisis mo, wala ka? Ilang pati kayo tulungan na nila, wala man tamay mo na. Lockdown man mo sir, wala di dahil mo. Lockdown dala sa inyo sir? Wala plano, wala barko. Aksyon na art kabahin gid lamang sa pahayag diri ni Mr. Jonel Nombre. Gusto niya ko tani action art magpauli galing kay lockdown, wala biyahe ang barko. Wala man biyahe ang eroplano para makagilayon makapauli diri sa siyudad sa Bacolod para magtambong sa alas 2 nga lubong action na art dito sa Bacolod Memorial Park action na art. So, pero patigayon nun, managyapon sa mga pamilya himata niya da. Why ka mo nakasugilanon ni Sir Puerto kung Monday gito nun, ilapasaka ang kaso, Action Alvin? Isa ina-action na art na tala na sa Lunes nga adlaw igapasaka na ning kaso. Batok diri o kuna para kay Christian na tulot action na art matapos yung ginpatay sining 4 and after kagit ako niya mismo nga siya nagpatay sining 4 ka mga persona action na art no sa sining massacre na tabo dito sa area sang Gardenville. Mayagi, way na to nagkurog-kurog ang nagapangayo siya buliwat? Hindi man, way ni siya pagayo. Kaya ikaw gitong napangita isang primero. Oh gosh. Yan din na to diyang kuwan man. Tutug Action Radio itong bayo last time mo. Oo, kaga. Tigaling kinatimingan nga nag-live ka. Dito na siya nag-ako. Plus ang uli nga may mga update sa statement niya. O, sang umpawan, no, galing kay tida pa bago-bago naman. Una, gindalahig niya pangalan sa duha.
May ganing nga waya ka makilala. Oo. Eh kung nakilala yung patungalan mo ba sigong i-mention yung patubla? O gani ako nang ginakalbaan ko. Basin bala yung kilala niya ko. Kag magambal lang gani pangalan mo to. Alvin, ha? Ang upod to si Alvin. Sumambal siya. Why na sa sir ka participate? Actually siya ng supplier ko. Di why kang ito balik to? Why pag action na art ka Grabe, subo-subo man no. Timakon mo ni. Ang iloy ni siyang bata to ato man sagwa, di ba? Action na art ato man sa Gwa sa abroad. Ang malain pagidya kay gusto kong tani isang bana ni Jocelyn Nombre makatambong sa Lubong Abi. And just so happen waigit no sa may masakyan ti kay loaded pa man ang ilasin nga barko suno sa iya. Why man siya sang may mahimo kundi matrabaho sa gihapon. Pero the moment suno sa iya nga unload ang tanan action art balik man sila gilayon diri man sa probinsya sang Negros Occidental kaysa Escalante na sila action art gadak para magkuha liwat sa mga supply. Pero I believe action art kay because sunod diri kay Police Lieutenant Pastrana, siya na lang isa si Mr. Jonel Nombre ang isa sa mga ginahulat karon sa mga kapulisan. Report sang patrol ang aksyon nyo. Aksyon Alvin Graba, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Ay, dali lang. Why naman siya nag-recant? Why naman gibawi ang balyak ng dalahig naman sa iban? Why na no? Amaning una tagin na pamangkot kay Sir Pastrana. Sir, ba ipagbag-o na naman sa statement? Sinya, why pa so far? Kabay pa nga, why na gidya? Kag hindi mo na mga ayo siya po. Gapangayo pa aksyon na art kay basta kung mapawan siya, makon mo na yang ngayo pa siya sang suspected siya po para makasuyop kag para maumpawan. Hindi lang kay suspected kundi siya bugid niya ginapangayo. Iya. Yes, aksyon na art. Eh, kaulugot, no? Oo, nadumduman ang balgan isang polis. Kapabo ni siya mo. Ha? Pabo pala? Pabo. Pabo? Pabo ang pabo. Ha, tiya na. Ay, kabalo ka kung nag-down ng amats mo muna na. Yes, aksyon na art. Amugid na sa especially part na sa kuan bala pag nagnubo na ang Igo Abi sang Cebu sang illegal nga droga plus pa diri ang ti pila na siya kaadlaw ti para sang withdrawal ti lain naman ginapaminsar. Pagpuli mo nakapuli ka sa Kalubang? Yes, aksyon na art. Why ka nakadto sa Andulawan? Ay, mapudlay kay basim ba na matindar ta ka magpamula. May to pati taga-amon to, yawan gin swab kay may nagkaladto man sa bulangan, di gin pay why basta bulang-bulang ni no. Ani man aksyon na art damo man bisan gani sa Kalubang may isa to. Nag-drive tricycle. Driver sang tricycle. So kay nag-positive ti subong niya ang bilog yung pamilya on quarantine man, no? Sos. Inaiyabangod man sa bulang. Mayara man action art sa syudad sang Kabanggalan ang history nga nag-positive ni sila kay nagpamulang man sa Andulawan. Sos. Oho. So, manok nga pulagid ang dahilan? Manok nga pulagid, sakto gid action art. Bangod sa manok nga pula, way sila gin karate kundi sobra pa sa kastigo kay tungod yang bulaga man sila sang COVID-19. Ayos. Report sa patrol ang kaaksyon nyo. Aksyon Alvin Graba, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Action Hotline. Subo-subo man ini para sa pamilya, nombre kag atong iban pagid no nga himata nga nagkalamatay ginpamatay sa sining suspect no sa massacre nga nagluntad dira sa Gardenville sa Barangay Tangob. Tikabay pa no nga ini sila ang magapahuway na sang dayon, idulong na sila katapusan nga palawayan today. No pasubo-subo ini para sa pamilya kapin pagid sa bana nga hindi mag-attend sa lubong sang iya sining asawa, sa isa ka iloy nga hindi mag-attend sa lubong sang iya bata nga minor de edad, atong makumugin martilyo din kay mo. Ano yung konsensya, ano yung utok bago lang imo man. Anyway, amo gina pagkatapos ang krimen, bisan ano mo pa nga hinulsol sa kaugalingon mo, hindi na naiya madala. No? Natapos na, nakumiter mo ng krimen,
at tubangon mo kung ano man ang konsekwensya. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala, paglaom kag kasanag. Inuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadampigan. Padayon aksyon radyo. Pagkolon nun kag negrosanon, inyong nga pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Magbakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang hinadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sinsan ang mga kahintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang at palanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon
Pagdayon Action Radio. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyon, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 katuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. Ito ka mga kongresista, isa ka gobernador, ang araw sa nagkulist, sampedaya, yung pamangkot to nagligad para pamaninga ning nawagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. lang ko guys nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kadisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sang inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamara, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamara, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019 DAS-CoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros sanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Humalin sa tutubtub subong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Broadsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sagsag ang mga kalintangan. Responsable at
nga morning, bilog nga dakmadwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sa Negros Occidental. Action Hotline. Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sining nga magka-aksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, aksyon balita banat mulig. Mayong hapon naman sa itong mga palanggagamangan itong palamati. Ayun nyo naman kubos nga lagad si Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amo ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa aksyon firing line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region-wide mga palagag kita sa labilin isa ka oras, 19 minutos, karon nga adlaw Miyerkules. Anniversary Action Radio Bacolod. Isa po kayo sa haligi ng katotohanan para sa kapayapaan, hindi lang sa siyudad ng Bacolod, kundi pati sa lalawigan ng Negros Occidental. Mabuhay ang Action Radio Bacolod. Sa pihak sa mga pagtilaw ay natubang sang komunidad, padayon nga nagpangalagad sa inyo. Kahapon, subong kag sa palaabuton ang Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyon, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador, ang araw sa nagkulist, sampedaya, yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo, kadisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation for Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radio. Aksyon Radio. Action Hotline. Good morning lang dira, may lang pag-monitor sa kay Noni Lona Calamba. Nag-monitor siya karon nga aga dira sa Cabuyao, Laguna City. Araman nga monitor si Ma'am Elizabeth Malagkagamala. Nya grabe man ni ang suspect sa massacre. Nya kay bisan ang Paulo yer gani kakibot man sa mga statement niya to na siling ni Sir Guillermo Clarito niya bikuan ay manok nga pink, ay manok nga pink ka. Di mo gina kaysa sa mga bulang-bulang ni bla. No kag iban pag hindi lang bulang actually. Kundi ang mga gatherings likawan na gid lang no kay budlay na. Balo kay hindi mo ni mapulong Once nga nagtililipon na gani ang tawo ay nasang social distancing, why na nagasuksok face mask, why na sang face shield at ilaban-laban ginaya. Ambot ko na nung latest tubong kayong ginabantayan tagani ni tani kon may ara na sang kuan mo may findings sa Blatani. Ambot ang Department of Health sa Region 6 ano makapagwa ini. Ma-confirm baladaad kung sa karayapa kung ining mga increases sa COVID-19 cases sa Bacolod, makonsider naton nga ini bala tuga sang bag-ong bag-ong variant sang COVID, no? Muna gusto to may baluan tani, mo galing kido katrasado nila nga
ipadala dito sa mga laboratory nga amoy ang magka-determine kung bala indeed bag-ong nga variant ni amo ni subong ang nag-epekto di sa aton sa Bacolod kag sa Region 6 nga porting pagsakao. Ti kabay pa mapauntat na ni kag hindi na magsigi-sige. Ang aton malang worry amo ni nga hindi na kita bala magpariho to sa Manila. Nga magbalik sa mas istrikto makon mo kon kuan ka imo ya magbalik kita sa ECQ or GCQ babudlay na yang nga istorya kabudlay maghala ka sakay sa magsinusugata kami diri sa Aksyon Radio sugatay pa singuna imo nga no kay way ka man sakyan may kaya kung si Eden abuso kakay damo kaya auto wala way labot sa auto may nagasugat pa si imong motorsiklo Ti may ara man kami ni JM automatiko iya abot si Ma'am M ang basi ko nakabalo i-try tabi si Ma'am M sa last and final stretch sa aton pagpangalagad basi may mga update siya kung wala karon na lang sa udto kay i-check tani sila no si Ma'am Kelly Jelly sa tanan ni siling members sang Energy Funds Club kag kay Mr. B-Boy Villasor CMO sectoral also sa family kuda sa barangay Pandanon DSP good morning now thank you gida sa kay Kelly Jelly ga monitor now karon nga aga salamat Araman si Alin Louie Himotia. Action Hotline! Sige lang ba? Sige meeting sila? Okay na lang? Why naman ta tiyempo Karoon na lang sa udtoning mga update, no? In a way, sa aton nga magkaksyon ng reminder ko lang yan, Dr. Alfred's Pure Mangosteen Capsule. Sa napulo ka pesos nga invest ninyo, sa inyo baklon nga capsule, ang bulig kag mahatag yagin nga protection sa inyo hindi hamak, no? Karon nga paniyempo nga puwerte gidya ka budlay balas ang sitwasyon, pwede ka matapikan sang mga balatian, no? Kag pwede ka matapikan sang anuman nga kagaw nga amo maka guba sang imo sining ikayang lawas. Anami ko may protection ka ring Dr. Alfred's Pure Mangosteen Capsule. Puno sang vitamins and minerals nga maghatag niya protection ng imo sining immune system kag resistensya baka bato bla amo nang hinganiban naton batok sa anuman nga balatian. Ang nami sini kay the only product nga may ara sang FDA approval gikan sa pungsod Amerika. Tandaan ta gina ha kag nami sini kay himo ini sa high quality food grade gelatin capsule, no? Kag super variety ang ginagamit nga mangosteen sa siningap produkto. Tandaan ta gid ang may ara lang why na kita galing tiempo. Diri sa aton nga pagpangalagad Sabado nga presentation sa inyo pala tuntunan Aksyon Hotline. Aksyon Artay Hupon saying thank you for joining the show. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon!